Gamay na lang ang talapuson sa Phase 1 sa rectification work sa Ungkap Flyover. Kagyana na sa 85% sa accomplishment sa mga proyekto. Inisuno kay Engineer Sunny Boy Oropel, Regional Director sa Department of Public Works and Highways, Region 6, nga makita ng pagtigas ang duta tungkol sa ginapatigayon nga jet grouting. Ginsilipas ang Direktor ang Monolithic Construction and Concrete Products Incorporated nga nakabase sa Luzon ang nag-obra sinikon sa diin yara isa 1.2 bilyon ang kontrata. Samtang ang mga piers ang flyover nga sakop sang Phase 1 among Pier 1 tubtob 3 kag Pier 11 tubtob 16. Lauma naman sa mga Ilonggo nga mabuksan na in full capacity ang Ungkap Flyover sa maabot nga Disyembre 25, 2024. Nakapasarig naman si Oropel nga pag-abot sa mga petsa matapos na ang rectification activity kag pila ka mga idugang nga features sa flyover. Angot diri ginalauman nga mahaganahagan ang pag-focus ng trapiko sa palibot sang flyover partikular na sa Ungkap Pavia kag Ungkap Aro. Suno pa sa natungdan, ipasiguro nila nga mangin padayon ang monitoring city o nga mangin fully operational kag hindi pagbutang sa risgo ang safety sa general public kalabi na sa mga motorista. Kag mga ka-K5 na hibaluan nga yara sa 980 million pesos ang pangkabirukan nga pondo sa nasabit nga project lakip na diri ang rectification activity. Para sa balitang regional, nagikan diri sa may syudad sa Iloilo. Ako si K5 Aaron Trepoyo para sa kampiyon na balita sa Revisyon Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas. K5 News of Am. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.